Sa mga lagawan dira, 10 p.m. nga curfew Ipatuman man sa Bacolod City Old City Hall kag Plaza Publika sa syudad. Yari nga itong gitutukan. Sa Mayo, manugsukat na isa katuig ang hinali nga kamatayon sang 15 anyos na lalaki gibuno patay sa Government Center grounds. Kausa sang pagpamuno sa tunga sa madamo bisita sa BCGC among sinuyay sa mga grupo sa kabataan. Sa mismo cellphone sa suspect si Jory Del Datulaita, 21 anyos, natukiba ng group chat kung sa diin mabasahan sa kapisan ang plano nga pagpangbuno sa binatilyo. Hugot ng gidepensahan ni Datulaita ang iya kaugalingon. Pulo kabulan matapos, nasulit naman ang ginamo sa tunga sa mga gang. Sa mga pamatanon, nga daw nauyunan ang Government Center grounds bilang lugar sa ila pagduelo. Sa damlag lang, isa ka patalom ang nakuha sa isa ka lalaking inapasuning miyembro sa isa grupo. Bangud City, hugot karon nga Ipatuman ang 10 p.m. curfew sa mga pamatanon ilabi na sa Government Center, Plaza Publika, pati Old City Hall nga masami tambayan sa mga kabataan. We have established our outpost at night. And we have strengthened our roving patrols. There is a fountain area and at the back. Ginalauman naman ni Mayor Albi Benitez nga maging prioridad sa mga talos kay outgoing DCPO Chief Colonel Thomas Joseph Martir ang pagtapna sa mga ginamo sa mga pamatanon. Nagpabutyag man sa kabalaka alkalde sa malaing nga imahe nga tuga sa mga unsolved crimes. Kangay na lang sa pagkasabo sa mga partes ng lawas. Sa Bacolod City, serye sa mga pagpamatay, pati man kinawatay. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.